Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Kaagyanin natin ng mga top stories of the day, November 15, 2024, Biyernes nga adlaw. Bulkan Kanlaon, makaduwa na kabes nga nagbugas ang abo sini nga aga. Bagyo nga Pepito ginapaabot nga mga super typhoon sa Sabado. Babae nga katapos ang bantay lasang patay sa pagpaniro sa mga armado. Mga ido nga kinawatan ginabaligya, suspect sakay sa tricycle. Kag sa good vibes, mag-amay liwat nga nagkitanay, makaligad ang 25 anyos. Kag football club sa Negros, ginatagaan sa oportunidad ang mga young booters kag ginapabaskog pa nila ang kampanya para sa Dunang Manggad. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Pepito ginapaabot nga mangin isa na ka super typhoon buwas nga adlaw. As of 4 p.m., yara na sa 510 kilometers east ang giyan Eastern Samar ang bagyo nga Pepito. May kabaskogon ini nga 150 kilometers per hour kag pangmadlos nga 185 kilometers per hour. Ginpaydalom na sa tropical cyclone wind signal number 2 ang northern Samar kag northern portions ang eastern Samar sa Visayas. Kag signal number 1 naman ang ipila ka mga area sa southern Luzon kag eastern Visayas. Suro sa pag-asa, posible nga mangin isa na ka super typhoon si Pepito buwas sa gabi. Gina-forecast nga malandfall ini sa Catanduanes buwas sa gabi o kung Domingo sang kaagahon. Labyan sa bagyo ang southern kag central Luzon. Ang bagyo nga Pepito ang ikaanong nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas sa sulod lamang sang 4 ka semana. Sa number 9, na ceremonial nga lights on ceremony sang Bacolod City dungan sa Parade of Lights sa bulan sang Disyembre. Ginsugura na sa Bacolod LGU pagpanghanda para sa Christmas Festival of Lights upod sa STI West Negros University kundiin ginapaabot galiwat masaksihan sa publiko ang tradisyonal nga Festival of Lights kada Disyembre. Ginsiling ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sa Committee on Tourism sa Konseho, nga ginpasaka nila ang pondo sa 1 million pesos para sa tuigan nga festival. Dungan sa arena competition ang lights on ceremony sa Bacolod City Government Center. Magluwas sa Parade of Lights, mayara sang Adopt a Tree program nga maghatag sang dugang nga kasanag sa Bacolod Public Plaza. Kapin sa isa kagatos ka puno sa palibot sa plaza ang pamutangan sa mga Christmas decors sa Bacolod LGU sa bulig sang private sector. Sa December 10, ang switch on ceremony. Send naman si Mayor memo sa mga barangay capitals to adopt a tree. So each barangay shall decorate or adopt one tree sa Bacolod City Plaza. So dito na di Patigayunan and of course Bacolod City Government. Sila magasto? Yes, sila magasto. It's a very minimal, malala siya nga design. Okay, to para may harap ng representation ng ating barangay. Sa number 8, paandam sa mga hinuptanan nga mga ido. May ara sang mga lalaki nga nagalibot kag nagapangawat sa mga ido kag ginalibod ang kinawatan nga mga ido sa Bacolod. Sang Miyerkules, ginkawat ang duha ka mga Shih Tzu nga sanday Sashi kag Zoe, mga launa sang udto sa may Villa Estefania Phase 2 sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Isa ka tuig kag siyam kabulan pa lang ang duha ka mga ido. Nakalabot sa igtalupangod sang tag-iya sang amo nga mga missing nga mga ido nga ginalibod baligya ang kinawatan nga mga ido sa may Malaspina sa barangay Villamonte sa Bacolod sang Huwebes sang hapon. Suspect nagalibod sa mga ido sakay sa color orange nga tricycle. Ang halos bilog nga sidecar sang tricycle color orange. Duha ka mga lalaki ang nagalibod sa mga ido nga nagabitbit sini. Kagang nagabitbit sini naka-jacket, naka-helmet, naka-shades kag may tapon sa baba. Gani panawagan sang dog owner nga kung mahimo o kung nakita ninyo ang tricycle nga nagalibod sa mga kinawatan nga ido, i-report gilayon sa PNP para mabalik ang mga ido sa tag-iya kag makasuhan ang kawatan.
Sa number 7, footbridge sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City nagakaguba na, ginakawatan pa. Gani ini ang ipakayo sang syudad. May report si Nico Delfin. Nagakaabab na ang idalom nga porsyon sang footbridge nga nagaangot sa Barangay Singkang Airport kag Barangay 35. Rason nga masami nagauyog na ini sa kada may magtabok sa mga taytay. Ang masubo kay magluwas nga nagaamat-amat na nga nagakaguba ang taytay, nagakaubos na pating mga salsalon nga railings nga ginapangahuyan sa mga kawatan. Tungod madamo na sang kalaang wala na paiway nga sang nagligad na nga sinimana. May isa ka 4 ka tuig nga batang nahulog sa mga footbridge. Siyang tigayon nga naluwas. Nila temporary para syempre may mga bata daan. May nadagdag na tagalin mo. Ha? Oo. Te, nagkano lang? Syempre kasi ang mga bata ba yung magampang gatikludanay. Oo. Di wala kami masulod kay bata man ang gampang tinadagdag. Sa programa nga isugid kay Mayor, ginpahayag ni Barangay Singkang Airport punong Barangay Cesar Distrito nga temporaryo nila ginbutangan sadto sa mga railings kag baral nga himo sa kawayan ang footbridge agud malikawan ang disgrasya. Natala na nila ini nga ilisan agud mapalayo sa peligro ang mga nagatabok sa footbridge ilabi na ang mga magagmay nga kabataan. Nang i-repair lang guro ang alagyanan ay temporarily kung pwede. Pero kung city, tapos pag congressman mo, ano pa na na mayor? Ginmanduan na ni Mayor Albi Benitez ang City Engineer's Office nga kayuhon ang footbridge. Pangitaan sa budget sa local kasi 2025. well base this year kasi makapangita patajutay this year, then let's retrofit and kayuhon ning footbridge. Kapin sa 4 million pesos ang igapain nga pondo sang syudad para ma-rehabilitate ang footbridge nga ginagamit sa mga residente sa matag adlaw. Pero sa baylo sa mga salsalon, butangan sa mga sementado nga railings ang taytay agud mapaiway ang pagpangawat kag pagkaguba sang proyekto. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 6, kung wala man madala sa Seal of Good Local Governance awardees ang Kabangkalan City, wala man nagakahulugan nga wala nag-perform ang LGU. Ini ang sunod sa kay Kabangkalan City Mayor Benji Miranda, kasunod sang pagpagwaman sa paghaboy sa kritisismo sa iya nga panghimanwa. Sa 13 ka mga syudad sa Negros Occidental, ang Kabangkalan City lamang ang wala nalakip sa listahan sa mga syudad nga naging SGLG awardee. Sunod sa kay Miranda, ang kulang nila ang attendance sa mga pamatanon sa mga programa. Iyagin patpat ang mga awards nga nakuha sa Kabangkalan kaangay sang top 8 bilang most competitive component city sa Visayas, rank 1 sa most improved city sa Western Visayas, kag rank 2 sa ginapatuman nga innovation. Dugang pa niya, hindi man manigar nga mismo sa mga department heads niya, mayara sang hindi niya kaalyado. May na sila, dapat ako magtawad, Japon. Actually, ang SDLG, isa lang kapapel ang kulang namon, wala documentation, tindas lang to sa program sang iyo, ang wala, ang kulang namon. Sa number 5, isa ka babae nga katapos ang bantay lasang patay sa pagpaniro. Iya trabaho ginalantaw nga motibo sang PNP. Patay ang isa ka babae nga katapos ang bantay lasang matapos ginpaarakan tiro sang 5 ka wala pa makilala nga mga sospek sa sitio Taytay 3, Barangay Carabalan, Himamaylan City sang kagabi. Ang biktima ginkilala kay Army Tuparan, 47 anyos. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Anthony Grande, hepe sa Himamaylan City PNP. Ara sa iya balay ang biktima kag ang iya hinablo sang ginsulod sa mga armado kag ginpaluhod kag gintiro. Una nga naigo sang bala sa dugan si Tuparan kag pagkatumba liwat sa ginpaarakan tiro sang mga sospek. Sunod sa PNP, posible may kaangtanan sa trabaho sa biktima ang motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 4 naman, isa ka 24 anyos nga estudyante sa Bago City ang report nga napatay bangod sang dengue complications. Sunod sa kay Angelito Estama nga taga La Carlota City, November 5 sa naglain na pamatsag sang iya anak nga si Christian Estama. Nag-off and on ang iya hilanat. November 9, gindala sa ospital sa La Carlota City si Christian kag natukiban nga may dengue siya kag madugo naman ang platelet count sunod sa kay Angelito. Bangod sa sitwasyon ni Christian, siya ang ginrefer sa isa ka ospital sa Bacolod. Naglabot pa sa November 11 si Christian kag natuguhan pa sa platelet ugaling wala niya nalampuwasan ang kondisyon sunod sa iya nga amay.
Si Christian ang may congenital heart disease kag suno sa iya nga amay sang lapsag pa lamang ini ginpaandaman na sila sang doktor nga magamay ang tsansa nga makasurvive. Sino kay ang ilito, wala sila maglaom nga tigayon malampuwasan sini ang balatian sa korason tubtub na lamang nga maigo ini sang dengue. Samtang ginhulat pa ang verification sa PHO sa mga kaso. Sa pinakauli nga datos nga ginrelease ang Provincial Health Office as of November 9, 5,686 ang reported dengue cases sa Negros Occidental, 326.56% nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubungman nga tion sa nagligad nga tuig. May 16 naman ka mga dengue-related death nga na-report. Parayon ang kampanya para sa matinlo nga palibot kag pag-abiso nga kung nakitaan sa simptomas ng dengue, gilayon nga magpakonsulta. Mga alas 10:25 Sang gabi. Di dengue, gid man, sir, ang cause? Dengue, mayara sa dengue, pero tungod sa iya sa consultation sa heart, hindi nila nakayanan. Sa number 3, bidding para sa 150 million pesos nga materials recovery kag recycling complex sa Bacolod LGU na talana sa bulan sang Disyembre. Sa 2025, ginapaabot nga masugura na ang construction sa Bacolod Integrated Resource and Technology Hub Facility sang syudad sa Barangay Felisa. Gani sa madasun nga bulan, natala na ang bidding para sa 150 million pesos nga material recovery and recycling complex. Ginsiling ni Benro Maria Fe Trespuentes, ang birth facility ang magapahagan-hagan sang problema angot sa solid waste management kabayan sa ginaduso nga pasilidad o kanang ginaduso nga proyekto ang construction sang pasilidad kag pagbakal sang equipment nga ginakinahanglan sa pag-recycle sa mga waste materials kag pag-manufacture sini sa mga mapuslan nga mga produkto. Samtang sa Disyembre man, natala na ang bidding para sa kontrata sa ang syudad sa bahin sang garbage collection kag management sang sanitary landfill. Ginabalay na ang mga terms of reference para sa tuigan nga kontrata sa mapilian nga private garbage collectors sang syudad. Actually, kung sa PPP, the proposal nga ginbato namon last year was around nearly 1 billion. From ining 150, phase 1 lang. Phase 1. So, ang phase 1 will include material recovery facility building, access roads, lightings, i-make sure lang nga may tubig, may kuryente, may access roads, and ang kinanglanon nga equipment nga maka-operate din siya. Sa number 2, City Legal Officer sa Bacolod City nagsiling nga magapadayon ang rehabilitation sang daan nga City Hall sa Bacolod pending sang desisyon sang korte sa petisyon sang pamilya Luzuriaga. Wala sa may nakita nga rason si City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. para untatahan kag hindi pagsigihon ang ginapatuman karon nga rehabilitation kag improvement sang Old City Hall sa syudad sa Dalan Luzuriaga. Sunod sa kay Ting, bisan pa may pending nga kaso nga na-file angot sa claim sang pamilya Luzuriaga sa ginatindugan nga lote sang Old City Hall, ang temporary restraining order lamang ang makapapugong sa proyekto. 2009 sa nag-file sa annulment of title ang heredero sang pamilya Luzuriaga batok sa Bacolod LGU kag 2011 sa nag-intervene ang pila ka mga katapos ang konseho. Pero naninindugan ang syudad gasandig sa nauyatan ilang nga transfer certificate of title nga na-issue sang 1934 wala sang annotation sa titulo angot sa ginasiling deed of donation sang pamilya Luzuriaga kag bahin sa mga inhibition sa paggamit sang propiedad. Gani sinilang nga Agosto ginpatuman ang 223 million pesos nga rehabilitation and improvement projects ang syudad. Giklaro ni Ting nga wala nalakip sa rehabilitation project ang ginatindugan sang Fountain of Justice nga amulang ang gina-recognize ang National Historical Institute bilang heritage site kag ginakabig historical landmark sang Bacolod. Kung wala mo lang yate ako, masige na ya. Kahit hindi man ta mauntat lang, just mere filing sa complaint. Biskan sino may makafile man nga kaso, kung depende naman ako may merito ang imo na gin-file. Kaya kung may merito ang imo gin-file, amo na nag-paisyo ka dapat TRO na ano mo ang city puntaton. Kung ang posisyon ng city, based sa title 1930, mga almost 90, mga 90 years na.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Padayon sa gihapon ang pagbuga sang abo sang bulkan Kanlaon. Kainas ang aga suno sa kay Marie Andelin Quinti, ang resident volcanologist ang Kanlaon Observatory sa La Carlota City, makaduha ka beses ka nagbuga sang abo ang bulkan. Mga alas 8:45 sang aga, tubtub las 10:02 ang pagbuga sang bulkan Kanlaon. Ini ang nagtugas ang grayish plumes nga nagsaka tubtub sa 350 meters gikan sa baba sang bulkan. Wala untat ang paandam sa National Disaster Risk Reduction Management Council nga maghalong gikan sa ashfall. Sunod sa kay Quintia, kainas ang aga may report sila nga may manipis nga ashfall sa gintubdan sa Barangay Aral sa La Carlota City. Medyo mas siya, ma'am, no? Short-lived siya. Hindi siya sang pa-damol pareho sa mga nagliligad. Actually, ang iyang mga height subong nasa 100 to 300 meters. I think ang iyang kataas to. Kag yaring pang pabalo namon nga pang pag-good vibe sa inyo sining nga weekend. Pinaagi sa paghimo sa mga basket, nakakadto sa Manila si Tatay Agripino for the first time. Nakasakay siya sa eroplano for the first time. Nakapamall for the first time. Kag liwat niya nga nakitaan ang bata niya nga wala niya makita sa sulod sang 25 years. Ang ila istorya maghatag sa aton sa paglaom kag good vibes sa tripeng ni Ruming at 9 a.m. buwas nga adlaw. Samtang ang pagpasanyog sang Environmental Protection Grassroots Sport Development Mission sang Dolphins FC, ang natagaan nila sang oportunidad ang mga kabataan nga makahampang sang football sa mga international competition. Pero magluwas sa pagpasanyog sang Grassroots Sports Development, ginapabaskog man sang Dolphins FC ang kampanya angot sa pagpangapin sa dunang manggad. Ina, sa bida sang liga sa Sunday. Okay, shout out kita sa aton nga mga live viewers, si Maymay Exam watching from Zimbabwe. Wow, grabe. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. Si Kenny Pomoseno, good evening Digicast Negros kag Sir Roming, thank you. Si Virginia Nalagon, Nueva España, good afternoon Digicast Negros. Si Susan Sidayon Ortega, mayong hapon sa tanan kabay pa nga indi lang di sa Negros magbagyo. Si Gloria Bantigue, good afternoon Digicast Negros from Pulupandan. Si May Diacos Aquesa, mayong hapon Digicast Negros watching from Hinigaran. Si Melissa Denise Denlos, mayong hapon Digicast Negros watching from Escalante City. Si Aida Arroyo Palencia watching from Taiwan. Si Meldy Sayudeb, good evening Digicast Negros. Kag si Marky Johnny, shout out from Barangay Granada. Mga ka-Digicast, no, maghalong kita subong adlaw. Today is Friday the 15th. Kung masinsiliwan ang bilog nga kwarta, maubos na. Halong kita sa sining weekend. No? Bisan hindi kita direkta maigo sa bagyo, pero basi pa lang maka-experience kita sa maulanon nga panahon. Kagaboy itong top 10 stories of the day. Tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Enjoy your weekend.